mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa Palamang Sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898 wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasas sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time. 30 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4 saga. May nga Pilipinas, may nga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga panatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Subong sa ato niya mga kabombo. Wow, grabe, Biyernes na kita sa karon nga adlaw banwa. Petsa 14 kita sa bulan sa Oktobre 2022. Kag sa aton nga mga kabombo para sa aton nga Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 72 days to go before Christmas. Amo na kadasig mga nadlaw ta ha. 32 dias na lang mga kabiran kag Christmas na. Kamusta na dira? Sa ato niya nga mga kauturan, no? Ang kaagahon ta naman subong kay ti petsa kambal to na gani kay na petsa 14 kitas bulan sa Oktobre and day 14 man sa ato niya nga selebrasyon sa Mascara Festival. To kadamo kita subong iya nga gina-countdown kay man sa mga regapanguna nga mga balita lokal. Ika-14 kadlaw nga selebrasyon naton sa Mascara Festival. Ika-second man nga post ng second week kay next week third week na ni towards the highlight na kita. Kag subong man kung ika-14 nga adlaw subong sa Mascara Festival sa mga kabombo naton, ika-siyam naman nga adlaw nga ongoing iya mga kabiran ang encounter sa may barangay Karabalan sa syudad sang Himamaylan. Na? Kag subong man, hibalon taman ang dugang pa nga update sa mga kauturan naton kag sa aton iya nga mga kabombo sa pila ka mga panguna nga mga balita lokal. Ining padayon sigapon man nga reklamo sang mga manunudlo sa Rizal Elementary School. No, tinuyag na nila ni palabot sa DepEd Secretary kag sa Regional Office 6 ang Department of Education.
kag subong man sa dugang pa nga mga balita nga tutukan man naton sa subong iyang aga driman sa aton iyang paratuntunan sa mga balita pungsud nun tiariho ang bata ni Department of Justice Secretary Rimulya yara na sa custody sang PDEA matapos nga formal nga ginpasakaan sang kaso. Sa dugang pa nga mga balita manigikan sa luwas sang pungsod, missile defense ang Ukraine, pakusugon sang NATO, madamo iya sa mga pungsod ang nagpangako sang missiles kag radars. Nahuay, gyapon untat nga kinagamo. Kag subong man sa mga kauturan naton, no, sa abal na naton gani, no, sa mga tagpalamatita, kamusta subong aton iya nga palibot, syudad sa Bacolod, okay man sa aton iya nga tiyempo. Basa ang palibot ta, may pagpulo panalithi. Good morning, Bomboan. Nagapmati na ako sa imo, watching sa Sipalay. Grabe, gidri ang ulan kagabi, mayo subong wala na. No? Inulan sa pila iya ka mga bahin diri sa aton sa probinsya sa Negros Occidental, especially kagabi, no, kag syudad sang Bacolod. Pero subong kagaw na tulo talithin naman lang aton iya nga may experience na muna gani sa mga kabombo nato, no, pagwa naton sa aton man iyang tagsa ka mga panimalay. We have to be very, very careful man, no? Halong gid kita dala tapayong importante na siya kay kabudlay nga masakit kita, no, trangkaso kita. Sige, so sa mga kauturan naton subong iya nga aga ang balta na gani Bombo Anthony, day 14 sang Mascara Festival. 14 na ni kadlaw ang aton iya nga selebrasyon. So far so good. Why sang problema, augmentation sang Regional Office 6 ara na, plaster ng tanan, kay ti manog highlight na. Karamo sa mga kapulisan, especially yang ati. Syempre, ginapaabot naton diri ang aton iya nga presidente sang pungsod Pilipinas, si President Bongbong Marcos. Halin sang nagdaog siya, ti amuning first niya, no, nga pagkadto diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. So, amuning Mascara Festival. Halin pa man sang una, no? Ang presidente nagkakadto gid sa tion sa Mascara Festival. Dito kanami man, no, nga ginabisita kita diri sang presidente sang pungsod Pilipinas. Ang aton lang gid diri sa selebrasyon niya sa Mascara Festival, mangin malinong lang, way sang problema, no? Hindi magmaoy, way sang maghimo sang kun ano dira iya nga mga hindi mayo nga mga buluhaton o hilikaton, especially para sa against sa imo sa nga isig ka pareho, no? Sadya lang Di ang mga tag-iya sang kiosko ang ginapangamuyo permi every night, no? Hindi lang mag-ulan, kay may ulan ka jutay man ang customer, jutay man ang nagalagaw. May mga kauturan kita nga pisan gidya maglagaw. Syempre, lingaw-lingaw, no, sa tion iya mga kabiran sang Mascara Festival. So, subong iya nga aga, chikero naton, no, kamustahon naton ang aton iya nga sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod. Live, si Bombo Carlad, May Defensor sa isa sa mga festival sites sa Bacolod City Government Center sa subong iya nga aga, chikero naton. Bombo Carla, good morning! Yes, Bomboan, good morning. Live kita diri subong sa New Government Center kon sa Bacolod City Government Center, Bomboan. So makitaan diri naton aton sini nga mga street cleaners sa Bomboan nagkasugod na sa pagpanithig diri sa may area sa Bacolod City Government Center, Bomboan. So makita diri naton may nagapinuti man pero hindi parehas to sa opening sa Mascara Festival, no, atong last October 1 na Bomboan, di pareha sa itong nagabanigid, no, nga nagapinuti ang mga basura sa field diri sa may Bacolod City Government Center, Bomboan. So far, ti subong yan may makita pero laka-laka na lang gid, Bomboan. Alo ka, mayara na iban Bombo Carla nga ambot do ka irresponsable gid ang basura iwaslik sa wala, iwaslik sa tuo, pamatsyag nila may mga masunod gid bla sa ilang agi Bombo Carla. Amo gid may masunod gid Bomboan, no, kay ti pagkaaga may manilig pero ti konsiderar ta na lang gid bala Bomboan, no, kay ti hindi lang iniisa
ang festival sites no sa Mascara Bamboan madamo no may ara sa Baywalk, may ara sa Public Plaza, may ara sa Panaad, may ara diri so madamo sa mga areas ang ila sini nga pag tinluan Bamboan. So Kaluoy lang naton sang street cleaners tama man kay do ka alertong mga street cleaners ta like every morning no kita tagislay ang panilhig nga temprano pa as early as 3 a.m. Bumbo Carla? Yes, sakto Bamboan no mga 3:30 siguro rin na sila padulong para panilhig Bamboan. So makita man diri gani naton do nagdugang ang mga kiosk diri sa diri sa may Bacolod City Government Center Bamboan ang malapit diri sa dalan gimbutangan nila mga kiosk Bamboan kag ati ang aton sini nga mga kapulisan na for sure no kagabi hari man diri ay di tungod nga mayara sa mga event diri kagabi Bamboan madamo man sang mga nagpadulong diri. So kada sites sa Bamboan sa Mascara Festival, may aragi din sila nga ginalunsar nga mga activities sa Bamboan para at least no malingaw kagati ang aton sini nga mga kauturan nga nagabaligya diri sa mga kiosk Bamboan may kita man. Amo man yang purpose pagid sa aton sini nga pagselebrar pagid sa nga Mascara Festival Bamboan para ma-boost pagid ang aton sini nga negosyo diri sa syudad sa Bacolod Bamboan. Day 14, Bumbo Carla, so far so good gid. Yes, Bamboan, no? So far so good gid. Wala pa kita may nabaton nga mga reported nga mga insidente, mga gid nga mga insidente, dumabugat gid kag dako gid bala ang harm sa palibot Bamboan so far wala pa gid no. Amo ni ang siguro Bamboan resulta ini siguro sang pag-deploy sang madamo nga mga kapulisan diri sa syudad sa Bacolod kay ti ang alias ang PRO6 Bamboan masubra na sa 500 plus ang ila sini nga nahatag diri o ko na-augment diri nga mga kapulisan plus pagid sa mga kapulisan gikan sa Nopo nga ara subong sa area sang Panaad da naman ini sila tinir Bamboan kon diri ini sila o kon sabay Panaad ini sila naka-augment Bamboan. So amo nang pinaka-importante no visible ang aton iya nga makatapos ang kapulisan kag isa dira Bumbo Carla iti way gid may himo sang hindi amo inablang sadya lang ta. Amo gid ang purpose gid Bamboan no sa kung may ara kita sa festival no. Hindi para sa gamo kundi para magkasadya man ang tanan Bamboan. So may pala abuton pagid gani nga mga kapulisan third batch Bamboan sa before sang highlights. So mo ni expect raw naton kung ako na maabot nga mga personnel o mga PNP personnel Bamboan. So almost mga 1,000. Grabe Bumbo Carla no. Almost 1,000 ang masecure sa aton kaya mo pagid na guro kay ti manugabot da naton presidente mo. Sakto gid Bamboan no ang bago nga presidente naton Bamboan mag-aabot diri sa syudad sa Bacolod magatambong sa kumbaga mabal naman nato ng una naman nga Mascara Festival Bamboan no kay pagkatapos ang duha ka tuig nga wala kita nakaselebrar dumambagi naton nga first naman nga Mascara Festival Bamboan. So ang aton diri kuan linong tawhay lang why problema pisar damo aton iyang nga festival sites no pero at least subong yang aga Bumbo Carla do ka tawhay man sang tiyempo ta no why naliti kay kagabi sa iban nga mga areas diri sa aton gainulan. Yes Bamboan no so far subong nami subong aton sini nga palibot o konsepsyon naton subong wala kita sa may mabatsyagan nga pagpanaliti Bamboan. Siguro sa part lang sang north nga bahin sang Negros Occidental o kung sa north nga bahin sang Negros Occidental nagapanalithi Bamboan o kung nagulan-ulan pero wala man damol gid Bamboan sa kaagahon na doon naguntat naman lang ang pagbubo man sang ulan Bamboan. So maayong aton sini nga panyempo kag may makita naman kita diri nga naga-jogging Bamboan kung naga-bike naman no nagasugod na ini sila sa ila sini nga
mambal na naton daily routine Bomboan. Pero kung nag-countdown kita sa ika-14 nga adlaw Bombo Carla sa Mascara Festival, ka-countdown man ta sa Karabalan, ano ni gani? Sa encounter to mo. Amo gid. Ika-siyam na ni kadlaw Bombo Carla, nagsugod ni October 5 mo. 6 Bomboan. Or October 6 rather. So October Yes. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ka 9th day na. Yes, sakto gid Bomboan, no? Imagine 8 ka mga encounters ang nagluntad sa sulod sang isa ka bulan o kung sa sulod sang Oktubre Bomboan, no? So anom diri ang sa area sang Himamaylan, kag duwa naman sa Gihulngan Bomboan. So masubra sa 3,500 ka mga pumuluyo sang 3 ka barangay sa syudad sang Himamaylan ang nagapabilin sa evacuation centers sa Bomboan. Samtang wala pa naghatag ang Philippine Army sa clearance ka kunsara nga sila nga makapuli bangod nga sporadic ka encounter pa ang nagakatabo Bomboan. So gimbisita ini kagahapon ni Governor Bong Lacson ng area sa Himamaylan City Bomboan, kag tigin pagchekyarman ang sitwasyon sang mga pumuluyo nga yara sa mga evacuation areas Bomboan. Sa impormasyon ganin naton, may isa pa to ka evacuation area nga gimbawalan pa ang pagsulod sa media Bomboan. Sa impormasyon na ginbawalan ini sang Philippine Army nga kung 13th Infantry Brigade kag ginbawalan sa DSWD, pero giniging klaro sa Philippine Army, no, nga gikan kay Brigadier General Licencio Pasaporte nga wala ini sila sang mando nga hindi pwede makasulod ang wala ini sila nagatag sa mando nga hindi pwede makasulod ang mga media Bomboan. So kinanglan man naton nga makamusta naton ang mga pumuluyo man kung inibala Bomboan na hatagan ini sila sa ila sini nga mga kinahanglanon nabala Bomboan. Kamusta kon taman sila sa ila sini nga sitwasyon sa sulod sa evacuation area. Pero makita man naton Bomboan nga may yara gid sa may nagahatag sang ila sini nga mga kinanglanon adlaw Bomboan. So ano ni gani pagtawag Bombo Carla, ang ato lang man dira ti ibaroon naton ang mga kaluluoy ng mga residente. Imaginable, ika-siyam na ni nga adlaw, which means amo ning adlaw tuod na nga may mga supplies sila, hindi sila magutom. Yes. No? Pero Bombo Carla, ano ni gani pagtawag? Ang ila naman to yung nga panimalay, so siguro ang mga anxiety nila kang pag-ulikid nila bla sa ila panimalay. So nga makaluluoy gini sila katama, Bombo Carla. Yes, sakto ginaawang bo amo man ang ila sini nga ginapanumdum, ang ila sini nga nabilin sa ila sini nga mga puluyan Bomboan kay may mga kasapatan ini sila nga nabilin sa ila sini tagsa-tagsa ka mga puluyan kay kumbaga bala Bomboan wala ini sila nakapreparar no sa nagaluntad nga mga encounter kiti kaaga pa lang gid first in the morning pa lang may nagluntad ng encounter. So amo ni nga ang iba nagadinalaga na wala na inisla gani isang dala siguro nga mga bayo, may iban niya may dala pero ang iban wala kagang mga kasapatan nila amo man ning ila sini ginapanumdum kay amo ning ila sini nga ginakuan man sa ila sini nga pang-adlaw-adlaw mo anti subong ati sobra na 1 week ang ila sini nga pagtinir sa evacuation area Bomboan. So why pagid natapos Bombo Carla, why pagid na nag-clear sang Yes. Philippine Army? Kabay pagid Bomboan nga matapos na ini ma-clear na gid ang area kay ginata man nila Bomboan kinausoy man ini nila para at least nga ma-clear na kag maiganyat man ang mga NPA nga magbalik na gid sa gobyerno kay para at least nga tawhay ang ila sini nga pangabuhi kay timera man nga ginahatag ang gobyerno sa pagpaagi sa LCAC Bomboan i-clip may mga pangwaon ini sila nga pwede nila magamit in the near future Bomboan kag may mga pangkabuhayan man ini sila nga ginahatag sa government Bomboan. Oo. Pero at least ang pangamuyoon tapagid baladari Bombo Carla nga hindi na madugangan ang 3 nga patay, duha sa bahin sang Philippine Army naton, isa sa bahin sang NPA kag ang samaron. Yes, kabay pagid Bomboan mo ginapangabay sang tanan kay wala man na naton ginapangayong amo ina nga matabo. So kabay pa Bomboan nga wala na gid sang madugang nga malagasan sang
kabuhi Bamboan kabay pa nga magbalik sa pagkalino nga aton sini nga probinsya Bamboan kiti ang mga kabataan grabe may trauma na gid Bamboan. Ahay, ti anuhon tani amo ni blang ginahambal nga sa ano gid ang pinakalyabi pag diri iya Bombo Carla no ang panawagan naton sa bahin iya sang NPA nga tama na no abi gani di ba quiz aga hambal ang army nga jutay na lang amo ni sila pero Bombo Carla from time to time gatuhaw pagid sila ha ang aggression nila gid. Yes, amo gani Bamboan no. So for mo na information naton nga gikan sa Philippine Army nga nagalaylo na ini sila Bamboan pero time to time nagabaskog pa na Bamboan mo na pero amo man ni ang ginatap na sa Philippine Army nga tama na ang ila sini nga ginapakipato kay pinsarabla Bamboan ari ini sila sa bukid noon, no? Nagapangabuhi ini sila sa bukid, nagapanago ini sila sa bukid. So for may makitaan ka man nga palangabuhian sa bukid Bamboan pero ang ilayala lainaya Bamboan no maka halit man sa tanan no. So kabay pa nga mainganyo ini sila no nga magbalik na gid sa gobyerno Bamboan. Pila na gani ka encounter Bombo Carla sining October? 8 Bamboan. Yamakon mo na. 8 pila sa Karabalan. Duwa and then ang the rest nga duha gihulngan Bamboan. While ongoing ang Karabalan may gihulngan pa gid to. Yes. So amo gid nang masubo gid naton di subong sitwasyon Bombo Carla. Amo gani Bamboan so kabay pa na nga matapos na ini kag madamo pagid ang balik sa gobyerno Bamboan. Okay, sige. Anyway, salamat gid Bombo Carla. Bamboan, may nang report na gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla may defensor sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong iyang aga. Ti kasyam na ni kadlaw to sa Karabalan ho. Kahapon no less than ang gobernador sang probinsya sa Negros Occidental ang yara dito sa may Karabalan no sa may syudad sang Himamaylan ang DSWD Undersecretary no to check man sang sitwasyon ti makon mo isa kasam kadlaw mo pag tigin pang check man dito ang mga evacuation center at iway man gidya sang duro reklamo mayara lang to muli na pasulod sila media pero tay media ano man na actually nagabuli gid gani sa sining information no pag-disseminate sa information ngayon kisa hindi ka lang kaintindi kung ano nang gaminanol man bla yung mga amugid na no masugatan gid na pero may mayara nga nagaminanol gid pero na sa aton driya sa Bombo Radyo no that's why ginapalinton tani ibalo tani sa paibalo tani sa publiko pareho ni subong ikasyam na ni kadlaw no ang panawagan kung tani isang aton iyang gobyerno matapos-tapos na ni kaya mo na blang ginambal naton way man ini isang may magdaog dire no kung nakalamang man yang NPA kay duha gid yang patay sa army ti amo na blang ginambal naton ti kinanglan ikakwan mo gid ni ano ni gani pagtawag sa naman inablang ikalipay mo gid ni no and same is true man sa army. For sure, why ginislay nalipay magsagi pang laot to sa NPA to sa bukid, Hasta subong kay why pa na-clear mo. Yara pagyapon ng presensya nila, kag why man is naripay nga napatay gid si Waning Magbanwa, ang isa sa mga high-ranking officials sang NPA. No? So, isa ni sa malawig-lawig so far nga encounters sini nga mga tinuig bla nga natabo sa may barangay Karabalan nga apektado na pila na ka sitio no sitio Sigang, sitio Midel, may mga yara to sa barangay 3 no dira sa may Karabalan pila na ka lugar 18,000 na ang mga evacuees
amo ina ka damo ang mga evacuees. No? So, that's why nga amo ning kasubo sa aton iya nga sitwasyon. Amo ni kitaya ang ma-offer naton ring pangamuyo nga matapos-tapos na ni ang ining encounter nga ni. Nga wala na sang casualty kag makabalik na ning mga residente sa lugar, makabalik na. No? Kaya mga pumuluyo, although nga makitaan mo sa evacuation center, somehow well provided man sila. Hindi ba lang makakaon man sila? Why sila iya na gutuman, no? Makakaon man, ginaprovidean man iya sang government or ginaprovidean man iya sang gobyerno, in fairness sa syudad sa Himamaylan, no? Sa leadership dira sa ila sining alkalde, why man isla ginababayan, yara man sila sa evacuation center, pero apisa despite sina, kung ikaw ya residente, nga nabayaan mo ang imo nga panimalay, sus, do hindi ka man niya katulog maminsar. Kaya nga, ang evacuation center, yeti, kumbaga kung sa Tagalog, papanandalian lang ni, pero panimalay mo, sa lifetime mo, dira ka gidya mga buhi mo, di may mga kasapatan ka dira. No? Balay mo, may mga kagamitan ka, di syempre, kaamo ni ka budlay sa bukid, gapaminsar ka na nano na to ayhan. Pero importante man, ang panugyan naton sa mga residente, ngayara sa evacuation center, pinaka-importante, safety, safe kita kagang aton ng mga kabataan. Yara si DSWD Undersecretary Wilma Cabrera, sa special concern niya siya sang DSWD, mayo man nga nagkanto siya, para makita niya ginang sitwasyon, kag kunano pag ginang duga nga magabulig sang gobyerno national, especially sa sining ahensya, kay sila ni, ang isa sa mga take care bla, na when it comes to sa mga needs man sa sining mga apektado nga mga residente. No, nga ma-providean sila. So, naibaluan taman kung anok budlay, especially ang mga kabataan, siyam na yakadlaw nga sa evacuation center. Taning iban kalabanan, diri mga kabataan, syempre kay eskwela, man gid mo. Inano na lang kay, why? No, why guys, why hindi sila kay eskwela? Tanawabla ang huol kag ang halit. Ang huol kag ang halit nga natuga sa ning enkwentro. That's why nga, sulit-sulit na nga ginahambal, wala daog sa tion sang may encounter. Sa tion sang may kinagamo. Anong daog da? Why? So, kaluluoy gid, especially ang mahalitan nga mga pumuluyo. Habal ko na ganiti, sa pinaka-latest nga data, pila na? 18,000. Amo na ina ka damo, no? Sa mga kauturan naton, kag sa aton iya nga mga kabombo, ang mga evacuees, ang mga naapektuhan dito sa may Carabalan, sakop, barangay Carabalan, sakop sang Himamaylan. Hindi pa gidya mag-untat ni. Tingya, BA sa duwae ka magtimbang ang grupo, especially sa mga katapo naton sang New People's Army. Amo na balang ginambal. Tanawabla, palagyo kita nga palagyo. Pamilya mo, kung may kaugalingon ka nga pamilya, ti apektado man. Bataan mo, hindi mahatagan sang nagakaigo iya mga kaberan nga edukasyon. Iti paano man siya maka-eskwela? No, kung sitwasyon nyo abit, pulo palagyo ka mo. Yara sa bukid. Paano niya man ma-experiensya ang gina-experiensya sa mga tao sa patag? Deprived ka mo sina. Tinga, abi, sagi, taka alsa. Sagi, taka ginapakigbato tanga kausa against sa gobyerno. Why man to yasang leader nyo to, kaya to sa luwas ang pungsod nagapakasarap. Ting makaluluoy ang ari disbukid do. That's why kadamo naman sa mga nakarealisar nga mga katapo sang hublag nga nagbalik gid sa sabak sang gobyerno. And ang gobyerno may offer gid na iya. Amo to lang ginambal sa aton iya nga gobernador. May programa ang gobyerno, like kung ikaw NPA ka, mabalik ka sa sabak sang gobyerno, tagan ka pa na gani livelihood. Hatagan ka pa na insentibo, nga hatagan ka opportunity nga may magbag-o ka.
So, amo na kabuot, kung tarawon mo muna kabuot sa gobyerno, sa hindi ka ginakontra mong gobyerno, pero kung magbalik ka, open arms. No? Balik ka sa sabak sa gobyerno. Amo na bala, dapat binagbinagon tagid na. Kay alangan man abi Bombo Anthony nga mga buhi ka sa kalibutan, no? Sa imo nga bilog nga kabuhi sa kalibutan, hasta mapatay ka, yara ka sa bukid nga nagapulo panago, upod ang imo sa nga pamilya. Permi ka daw ginalagas, permi ka daw ginakibang, no? Telangan man abi amo na lang gid sinaya. So kinanglan mabinagbinag gid kita ya. Okay. Why gid siya no? Kadamo sa mga makitaan taman kag may baluan naton nga nagapautwas blalin sila sa ublang ay naginulsol mo kami ang amo kami naman. No? Tumayo man nga na okay na kami do kalinong na sa amon iyang pangabuhi. Kag at least matagan opportunity makbataan mo nga makaeskwela. Kag mahawas sa ginatawag iya nga kapigaduhon. No? Sige. Mapos kita iya mga kabanan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagid nga tupiko aton iya nga diskusyonan. Bao ang bata ni DOJ Secretary Remulla. Na yara na ni subong sa custody sang PDEA matapos nga formal nga filean ukon pasakaan sang kaso. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Daring kidha, standby. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinai, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga sila ay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral. The only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup
natalana sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragtas ang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad. Sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Bombo Report sa first edition kag padayon ninyo nga kaupod sa subong iyang aga, Bomboan, Sintol Sorilia. Sa mga kauturan naton kag sa aton niya nga mga kabombo, dapat aga pa kita magmalataga pagbulog daw pisay nga Friday. Kung Friday, ganito kakapoy na gid, no? Ang mga estudyante, actually, karabanan, kung Friday, dula naman gani nagbalik sa eskwelahan. Because nga tiway pa man gidya totally nag face-to-face classes. May naman next month kay may face-to-face classes na. So which means kung Friday, pero may iba nagkabalik pa. Pero sa mga utod nato ni kinanglan magtrabaho sa gyapon, bugtaw na, bangon na. 8 minutos na nagkarigad sa oras nga alas 5 saga. Mamagyan nila ti bangon ta kay hindi ta manggarano ng mga hulubaton nga mos na, no? Bangon ta kay pag marealisar mo gali, ay, way ko gali karon inog bakal bugas, ti makayod na naman subong adlaw. O karon way ko sweldo, ti paano na lang, no? Ang mabuhinan sweldo ko. So, which means kinanglan taya everyday, bangon gid taya, trabaho gid taya, no? Naman ka nang kinahambal bla, early bird catches the worm. No? Importante na. Nga kwan pa kita, temprano ka pa, kay para madamo ka sang mahikutar. Madamo ka iya sang mahikot every day, every morning, no? Amo nang pinaka-importante sa tanan. Pero mayara man kita yung mga kauturan, iba ni manugtulog pa lang, especially kung ang trabaho mo, abi, iya, ti isa ikaw ka call center agent.
Good morning mga kabombo, watching from Kuwait, kabay pa nga matapos ng problema sa Himamaylan para makabalik ng mga tao nga nagbakwit kag makaobra na para ipakaon sa ilang mga kabataan na mo ginang prayers sa mga evacuees, no, nga makabalik na sila tuod gid na ma'am, no, kita mo mga utod naton, mga OFWs naton nga mga kauturan nga yara sa luwasang pungsod nga naga-monitor sa aton, especially kung may mga himata sa Himamaylan, ti nagakabalaka gid siya no. Ma-feel mo gid, mabatsagan mo bala kung ano man ang mga ginabatsyag sa mga evacuees subong tiway gid na sila nagakalipay apisar hambal kuna provided na sila sang gobyerno. In fairness, way mas lagi nababayan kumpleto Manila kaon inablang hindi ka naman kinanglan makatrabaho para makasurvive ka para makakaon ka. Pero syempre kung papilion ng mga residente nga nagahulat lang to rasyon o nagahulat lang to sang pamahaw panyaga panihapon, di syempre, pilion kita nila, paulis panimalay nila. Apisar nga, ang ilan na ganing ang mga revelasyon sa mga kabataan during the World Teachers Day. Kay ang Bombo Radio, saksi gid na kung ano kabudlay ito sa karabalan. No? Inabalang do ka coincidence man nga, sang October 5, ang team sang Bombo Radio, kay because nga, ang mga teachers, balasang Kasipungan Elementary School, dila na, kaiping lang niyang sa Kasipungan ang sigang kay eskwela man sa Kasipungan Elementary School ang middle lapitanay lang. So kung ano ka budlay bla gin feature naton na interview naton diri sa Bombo Radio, ano ka budlay ila sitwasyon ang ilang mga kabataan nga haluson nga makaeskwela, gatig ang bugas nila kabuday-budlay pa tumangita para sa ila bugas nga makabakal. Ti kalabanan kararuton, kamuti kahoy, mais, amo nang ginatigang nila para makasurvive, no? Maski inugbakal, papel, ballpen, budlayan sila, hindi gani haluson makatapos elementary, kay inang purok sigang, makadto ka sa Kasipungan, sitio sigang, makadto ka sitio Kasipungan, layo na. So, the feature naton, ano kabudlay ang pangabuhi dito? Kung magkadto ka sa patag, sa dalom, masakay ka habal-habal, pliti mo sa habal-habal, 200 pesos. Could you imagine ano kalayo kung ano kabudlay? Dumdumanta sa interview naton with the DepEd Superintendent Ma'am Gladys Amelin Sales dito iya sa Himamaylan. Mayara pagid nga mga kasitsuhan nga sus magkadto ka to, hindi iya kasarang habal-habal mo makabayo kagid siya. Amo na kabudlay ang sitwasyon. So ini mga NPA infested area. Tikita mo? Pagka October 6, sus! Tingala mga residente, nung linupo, kabi nila kung fireworks, yung aga, pala 5 pa lang yan sa kagahon, may nagpa-fireworks or ano nang tawag, mga palupok bala. Gali mo ya kay luthang na ang pusil na to, armas na to, nanti asta subong. Asta gijaya tub-tub subong, amo ni ka ang encounter sa gihapon. No? So, that's why ang mga residente, pesar nga kabudlay na sa ila nga magbalik sa ila nga panimalay, inam lang kabudlay sa ila sitwasyon, pero piliyon gina nilang balik sa ila panimalay, mo ning mga hambal nila kapon nga matapos na ni ang armed conflict nga ini, matapos na ni ang encounter nga ini. Amo lang yung ila sa nga ginapangamuyo. That's why nga same is human sa mga pangamuyo, ulimla sa mga utod naton nga naga-monitor sa aton subong, no, ang pagkabalaka. So amo na that's why nga kita bala sa mga discussion nato, no, hindi ka bala maka-move on man blang ahay. Kay maluoy kagid sa mga residente mo ngayara dito sa lugar, pero in fairness sa mga opisyales naton subong halin local pakadto iya sa national tiara man para nga magbulig, no, sa kinahanglanon sini iyang mga residente, no, dira sa may syudad sang Himamaylan. Amo ning ang dako nga pala mga utanon sa ano pa ni matapos-tapos. Ukis mambal ka nga hindi mo naman nabaso lang gobyerno, ting liabigis niya sa makawala man nga grupo. No nga kung sige ning konflikto nga ni for how many years ti ara gyapon ni matuhaw lang ni gyapon nga kinagamo. Pero yari kita balanay ho, tiyamakon mo, imo amay, Department of Justice Secretary, tapos nadakpan ka sa illegal nga droga. Puwerte, no? Grabe.
na-filean na sang nagakaigo nga kaso ang kamagulangan nga bata ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla nga si Juanito Jose Diaz Remulla III. According kay Philippine Drug Enforcement Agency spokesperson director Derek Carion, nakasuhan na si Remulla sa pagbalyular sa Section 4 o kung importation of dangerous drugs sa idalom sang Article 2 kag sang Republic Act 9165 o kung kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022. Timagluwas din na filean man sang kaso nga pagbayular sa Section 1401 sang Republic Act 10863 o kon Customs Modernization and Tariff Act. Tinangambal diri sang PIDEA nga ang kaso ginfile sang Las Piñas City Prosecutor's Office sang Huwebes sang aga. Sa karon tiyara sa custody sang PIDEA Detention Facility si Remulla, kaghulaton nila nga ang pamatbat sang korte. Kay naibalawan nato nga aresto si Remulla bangod sa pagkustodi sang kush or ang ginatawag nga high-grade marijuana. May high-grade pa na gali ang marijuana. Inang kasami makita nyo na ng ginatanom, lain pagid niya gali. Kay madumduman, ati, amo managin pa siguro man ni DOJ Secretary Remulla nga ini magpahilabot sa kaso ginapangatubang sang iya sini nga bata. And ginalauman gid naton ina. No? Grabe no? Ina blang imo amay Department of Justice Secretary tapos ikaw ya madakpan ka puwerte man nga kahuyanan ugaling ti importante ni magpasilabot ang Department of Justice Secretary ti kabay pa tumanon niya na kay basi iba naton yung mga kontrol gambal basi ambal lang na pero ti may baluan man naton na gilayon no kun hindi magid na siya mag pasilabot nga pawala nga ano bla nga inablang let the papay idra nga hiringon yang iya yang kaso ya. Di ka nga daan, ang imo amay yara sa isa sa pinaka-poderoso nga posisyon. No? Isa sa pinaka-poderoso nga posisyon sa gobyerno. Pero, amo man ang pagpasiguro sa Department of Justice Secretary. Nga, sir, amo niya, ano naman na ang bata ko, ambal niya? Inang 38 anyos naman ang bata ko. Kahibalo naman na siya kung ano ang iyang, kumbaga, kibalo naman na siya sa iyang ginahimo. Atubangon niya amal niya sa iya bala nga statement sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ni Department of Justice Secretary Remulla. Hamba niya na I am both a father and the Secretary of Justice. Roles that and ano ni po ang balaya? And take very seriously. We all know about ano ni pagtawag? Unconditional love. Hambal ni DOJ Secretary Remulla. But at 38 years old, he will have to face his ano ni pagtawag sa ballpen ano niya ning sulat do ka parte maning agi ni Department of Justice Secretary Remulla
Arao, may gin-translate Arao. Hamanya, I am both a father and the Secretary of Justice. Roles that I take very seriously. We all know about unconditional love. But at 38 years old, he, amo na namin niyang iyabata, will have to face his predicament as a fully emancipated child. I have to abide by the oath of office I took when I assumed this position. To make everything clear, I will not intervene in nor influence my son's predicament, and I have not done so in any way. A person should always face the consequences of their actions, and I will let justice take its own course. I thank the PDEA, the Philippine Drug Enforcement Agency, for doing their job without fear or favor. I have no conflict with them. This is a very difficult time for me and my family, but this is nothing compared to what so many Filipinos are going through. I will respect the justice system, and I wish my son a path of redemption. Tinibara nato niya si Rimulya, nagpanguna sa Philippines delegation in Geneva, Switzerland for the 51st regular session of the United Nations Human Rights Council Enhanced Interactive Dialogue sa Pilipinas. Si Ara to siya subong sa Geneva, Switzerland, and he is expected to be back on subong nga adlaw, October 14. Ahay, grabe no. Sa luwas ka pa sang pungso dakpan imo bata. Pero ti syempre alangan ang amay, alangan kung dinaron mo ni siya ko. Amo na blahan ba niya, bata ko 38 anyos na. Mayara na siya sang kaya kaugalingon nga paminsaron, pero kabalo man kita sang unconditional love nga ginatawag. Kaya syempre bata mo, given na, plangga mo na, maski anong pang matabo, bata mo na mo. Di ba ang kalabanan, ganit sige hambal, ang ginikanan, never. Hindi na makabatas sa ilang mga kabataan, never. Pero ang bata, hukis gakatabo pa, mabatas niya ng iya ginikanan. Tsakto na. Munang kasami nato na batiyan. Ti ano lang ayan ang balatsagon niya bilang amay. Pero yung pinaka-importante, mapanindugan niya dere. Nga hindi siya magpasilabot kung ano, no, ang dalagan blasing kaso sa iya sining nga bata. Guilty manigid ni siya. Ti amakon mo, grabe, high grades ang marijuana. Sus. No. So, mayara na, kadamo na. Huwag isa makita talang sa mga pelikula na blang grabing frustrations ang ginikanan, high, na blang sa susyudad, kilala ka, amoy, pero sa niya, Department of Justice Secretary ka, tapos malas pa lang, Department of Justice, no? Malas pa lang, madakpan imo bata nga naga-engage sa illegal nga droga or marijuana ni kung tawgon. Sus, ano, bala mo niya, ti kahuyanan, gid ni para sa amon nga pamilya. Pero this is nothing compared to what ang go through subong sa mga Filipinos. Ito kadami man sa mga hambalanon. Ti kabay pa nga hindi lang nayakutob sa hambalanon eh. Kabay pa tuod nga why di na magpasilabot ng Department of Justice Secretary kung ano maning ginapangatubang sang bata niya. 38 anyos na. No? So, ay mayo man ang PDEA, duway man ginapili why nahadlok api sa DOJ Secretary imo amay ti ano karon kay nakasala ka sa kasuguan ti kundi atubangon mo. Balik naman tas local Si Bombo Carla May Defensor yari sa pihak nga linya and I'm speaking sang dinakpanay sa illegal nga droga dumayo maning Negros Occidental Police Provincial Office sa performance subong when it comes to illegal drugs operation. Hambal ko na nga ni kapon na ba ko apisar nga aton iya nga presidente subong si President Bongbong Marcos notice nyo why gid di mo siya mabatian mahambal gid nga amo na blakambal nga ang mga drogista panglagsunta pero mga kapulisan subong at least gagiho sa una to ya sa kay President Duterte di blado amo gid to siyang iya nga number 1 gid nga inablang iyan lang permi kasami ginabalagson yung mga drogista magkalauntay ang mga tiil damo gid pero subong way na may mabatian, pero in fairness, gagiyo aton nga mga katapo sang kapulisan. Chikeron ta,
Duga nga balita sa patrol si Bombo Carla May, defensor sa pihak nga linya, mayara pa na vehicular accident sus nalapakan sang truck. Dunot ginang tiyan. Bombo Carla sa duga nga report. Please go ahead. Yes, sa Bamboan, liwat naman nagpanguna ang Negros Occidental Police Provincial Office sa ikawalo nga tion sa gipatigayon nga Unit Performance Evaluation Rating sa Bamboan. So sa bilog nga Region 6, so ini sila nagpanguna. Susunod kay Pelisutan ng Judices Catalogo, spokesperson sa Negros Occidental Police Provincial Office, pasidungog ang nagpakita kung paano ginobserbar sa mga kapulisan sa Negros Occidental ang standard nga pag-serbisyo Bamboan. So dugang pa makita man nga man sa ila sining accomplishment ang ginbuhat nga sakripisyo sa mga kapulisan sa ilang mga ginapakita nga mga performance sa efficiency kag effectivity Bamboan. So Bombo Carla. Bamboan. Go ahead, go ahead. Yes, sa Bamboan. So, ginakilala man sa mga ini ang kontribusyon sa tagsa-tagsa ka mga local government units nga nagabulig sa mga kapulisan agod malabot ang pasidungog Bamboan. So, grabe man ang sakripisyo ni Santo sining mga kapulisan sa Bamboan. Kiti makita man naton nga madamo sa mga, for example na lang, sa mga most wanted persons, sa mga nagkaladakpan sa illegal nga droga Bamboan. So ang Negros Occidental amo ang mayara sa pinakadamo nga mga nagkaladakpan Bamboan. So Bamboan, pamatian bala nato ng pakayagi kan kay Police Lieutenant Judices Catalogo. Sa ikapito na nga tion ang aton nga Negros Occidental Police Provincial Office ng top number 1 naman sa bilog na bilog na Region 6. Beating others provincial office. It's only manifestation that ang amon diri nga gina-observe nga standard at the same time ginahimo namon sa Negros Occidental Provincial Office based off ang mga sacrifices natin kag accomplishment that truly reflects the performance and efficiency and effectivity of our police nga tawag natin nga Recreative Cup diri sa Negros Occidental. It's also based off the support of the LGU. Kahit ka na pa sa aton nga makapisan nga kapulisan, pero kung kulang kita sa resources, kulang kita sa aton nga ginagamit ng mga amenities that are truly provided, hindi naman mag-deny natin yung ating mga LGU respectively giving the support sa ating mga kapulisan. That is why we can perform better and ginapakita natin and resulted to ng number 1 naman kita sa ikawalo na nga tion sa UPER natin based na resulta man sa performance na. We never lowered our guard down, no? Nga wala kita even though nga muni nga kampante kita nga natabo na nga number 1 kita sa UPER, but yet still we never ceases and we never wala kita nagapalay o kung nagakaugdaw ang aton nga natawag na the triumph at the same time the flame of service na ginahatag naton or entusiasmo naton nga ginahatag na serbisyo na serbisyo sa kapulisan para sa probinsya sa Negros Occidental, especially sa mga tao sa Negros Occidental, mga Negrense. But eventually, that is why nag-lead kita sa natawag prosperous and peaceful community in which hindi naman natin ma-deny still there are existing criminalities around the Negros Occidental especially. But yet we are considered natin nga still manageable kasi isolated cases that still the police officers or nga tawagan ni Negrense Cup at the top of the situation, ma. Bombo Carla. Bamboan. So Bamboan ang bato no pakayagikan kay Police Lieutenant Judices sa Catalogo regarding sa ila sining nagpanguna sa gyapon no sa unit performance evaluation ratings Bamboan. Samtang patay kag natunga ang lawas sa isa ka 57 anyos nga motorcycle rider matapos nga nalapakan sang truck sang tubo sa kilometer 111 sa may barangay Dankalan, Banwa sang Ilog, Bamboan. So kahapon sang hapon ini natabo. So sa interview naton kay Police Lieutenant Rolly Andoy, Deputy Chief sang Police Station sang Ilog Municipal Police Station. So ang biktima ginkilala kay Reynaldo Hinito Jr. 57 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar, samtang ang driver sang truck nga may karga nga tubo amo si Apolinario Ferrer Jr.
Apolinario Ferrer Jr., 23 anyos, kay residente ini siya sa nga barangay Salong, Kabangkalan City. So sa impormasyon naton nga nakuha, papauli na kuntani ang senior citizen sakay sa iya sini nga motorsiklo, samtang padulong naman sa kaangay nga direksyon ang truck. Susunod sa kaya Police Lieutenant Undoy, nag-overtake si Hinito sa truck sang tubo kag siya na dalasa sang tubo sang truck bomboan kag rason nga natumba. Kag ti amo na bomboan pagkahulog sang biktima, nalapakan ini sang truck sang tubo kag nagtunga gid kag nadunot ang iya sini nga lawas bomboan. So gindala pa ini sa malapit nga hospital o kon sa Lorenzo Zayco District Hospital apang deklarar ini siya nga dead on arrival. So voluntaryo naman nga nag-surrender sa kapulisan si Ferrer kagayara subong sa kustudiya sang Ilog Municipal Police Station ang driver sang truck bomboan. Sa bomboan pamatian nato napahayag gikan kay Police Lieutenant Rolly Ondoy. Pero Bombo Carla, ante sa kay Police Lieutenant Undoy, grabe ang ang biktima ya Bombo Carla, as in na nadunot ang iyang chan kay mako malapakan ka sang truck. Yes, bomboan kay tinadala sa ini siya, kay tinaga-overtake ini siya sa truck bomboan kay may karga nga tubo. So nadala sa ini siya, then natumba, then nabutot amo to nga time nga natapakan na ini siya sang truck bomboan. Imagine na loaded ang truck bomboan, mabugat ini, wala gid bato ang iya sini nga lawas bomboan, natunga gid kag nadunot gid ang iya sini nga tunga kalawas bomboan. Grabe no, pamatian tabi si Police Lieutenant Rolly Undoy. So naka-receive kami ng tawag from the rescue unit. So gi-inform ng traffic investigator namin. So pumunta po ang aming investigador sa area. So ayon sa investigation nila is yung single motor is nag-overtake dun sa hauler ng sugarcane, yung tubo, naka-karga ng tubo. So, pag-overtake ng motor is hindi niya nahagip sa harapan ng truck. Tapos pagkahulog yung suspect yung victim, kinaladkad ng truck yung katawan ng so hiwalay yung nahiwalay ang katawan niya. So durog siya, nagkahiwalay. Ng driver ng sugarcane truck is si Apolinario Ferrer Jr. Y. Acosta. 23 years old, with live-in partner. So resident sa Purok Paglaom, Barangay Salong, Kabangkalan City. So ang biktima natin is Ginito Rinaldo Jr. Banculo, 77 years old, male resident of Barangay Nangkalan, Ilog, Negros Occidental. So sir, nakainom po ba yung biktima? Wala po tayong testimony na nakainom siya kasi wala naman nakaka-witness na kasi yun nga na So wala tayong masasabi kung nakainom siya o ano. So sir, saan po ngayon yung suspect? Ang suspect is nag-voluntary surrender po dito sa police station. So sir, magpa-file po ba ng kaso yung pamilya ng biktima? So far sa ngayon is wala pang final complaint kasi anisikaso pa nila yung panito. Bali papunta sa Dangkalan, galing sa Tabo. Pauwi na sana ito sir sa kanilang bahay? Yes po ma'am. So sir, ano na po ang mabibigyan niyo ng mensahe sa mga drivers natin sir? Sa mga motorsiklo, especially sa ganitong medyo uulan at saka wait ang daan, kailangan natin ng extra caution talaga especially sa motorsiklo na hindi siya mag-overtake pag alanganin siya. So kailangan clear muna yung area bago siya mag-overtake. So especially pag truck,
dapat kung nakamotor ka, always mag-giveaway ka na lang kasi ang mga truck hindi mo makokontrol na yan pag overloaded ang mga karga na pag sa tubo. Siguro naabutan sa may kasalubong kaya nag-control. 77 years old gali, Bombo Carla, no? Amo nang senior Yes. citizen siya. Yes, 77. Bambaan. Oh, grabe, 77 years yaman old mo. ang biktima, then ang driver sang truck is 23 years old. Gamotor ha, ang citizen 77. Galing kay siya ang nag-overtake. Yes, Bambaan. Nag-overtake ang iya siningang motor, ako ginadala siningang motorsiklo, kagamo to Bambaan nadala sa ini siya kag didto na nalapakan. Kay natumba ini siya kag nalapakan Bambaan. Okay. Sige. Bombo Carla, antes ka mag-extro, ang location mo subong dira ka sa sa Public Plaza na. Kamusta Yes, da? Bamboan. So, parte Bamboan na akiban diri bago lang gid ko pang himos sa Bamboan no pag-abot nato diri kagina may tulutumpok pa sa tubang sa ila sining kiosko ano pa Bamboan no naga-illustrya pero subong close na di kalabanan gid no ang iban bago lang gid naka-close sa mga kiosko nila Bamboan. Laulan, no? Okay, gid. Laulan. Okay gid aton sining sa tiempo Bamboan. Alright, sige. Bombo Carla, salamat gid. Bamboan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Assistant for all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat sa kay Bombo Carla May Defensor sa dugang nga balita gindulon sa aton subungaga. Sus amo na reminder tagid sa mga utod naton nga mga motorista, no? Kadelikado gid no kung kisabla may ang mga overtake naton, we have to be very careful. Ang pagmaneho naton, kaagahon man na, especially subong ang mga tinon kay kaagahon pa, gabi, no? Maski adlaw, we have to be very careful kay kisang disgrasyas dala nun do hindi gid mapaiway, no? Especially pamatsyag mo kung inabala pagid nga do tang iya kasang dalan nga do permi ka ng imo yang nagadali. Matsyag mo do ilupad mong ginamaneho mo nga salakyan or nano dira. Mayara man na ganit hindi pampasahero nga mga salakyan. Mayara jeep nga do nagapahuyab lang baw. Careful gid, careful para malikawan tang ginatawag iya mga kabiran nga disgrasya. Ug isapagid ang nagakatabo, ikaw do ginhawa mo lang ya kahalong, no? Do ginhawa mo kahinay, pero ang imo nga masugata amo pag inangway gahalong, no? That's why hambal ganin nila kung gusto tabla hindi ta malate. Siguraduhon tatansyaron ta nga pag-ara na tas dalan niya hindi na ta sagi pahuyab sang mga slakyan ta. Early pa kita. Amo lang gid na, no? Early pa, temprano pa, no? Kay para maipaiway tani mga amuning nga sahi sang disgrasya bala. Kay kabuhi ti isa lang man nimo. Ti kinanglan halungan tagid kabuhi ta. Sige. Yari naman ang aton iya mga kabinan nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga pagpatigayon sang region-wide tie-up subong iyang aga. Ang aton nga flagship station, ang Bombo Radio Iloilo. Subong man ang aton iyang mga sister stations, Bombo Radio Rojas, kag Bombo Radio Calibo. Kamusta man tong mga nagapanguna nga mga balita, no? Sa aton iya nga mga sister stations ang Bombo Radio Western Visayas. Sa subong naman iya nga aga or halin kahapon tubtob iya subong naman iya nga adlaw. Anong mga balita to sa aton iya nga sa Iloilo to ginugtasan gito nilang flyover, no? Nga na hindi among pagkayo sang kontraktor. Sige, balik-balikan ta lang si Bombo Radio Western Visayas. Bombo Radio Welcome and good morning. Welcome man kag good morning. Bombo Lensi, no? Bombo Radio Western Visayas. Ang amon yaman nagapanguna nga balita diri sa Banwa sang Calibo, isla sang Boracay kag Bugosman nga probinsya sang Aklan. Una diri update anay no sa natabo nga sunog dito sa may bahin sang isla sang Boracay kagapon mga alas 3 sang hapon Bombolensi Bombo Radio Western Visayas. So isa ka malagko nga balay dito ang totally burned, no? Nag-abugid to ang isa ka mabahol nga panimalay samtang ang duha ka iba pa nga ginapayag boarding house partially burned man matapos ini nga natabo nga sunog particular sa may bahin
sang Barangay Balabag sa isla sang Boracay. Ti sunuto kay Rear Admiral Leonard Tirol, PCGA Executive Squadron sang Boracay Fire Rescue and Ambulance Volunteers. Natabo ini nga insidente alas 3:08 sang hapon kag natapna man matapos ang halos tunga sa oras nga fire fighting operation. Ti nagdinalagan to ang mga residente kag ang iban nga mga turista nga presente tani nga nagapahuway sang makit-an nila nga ginalamo na sang kalayo ang mga nasambitan nga edepisyo. Samtang dugang pa diri nga tuman kabasko gabi ang hangin that time rason nga madasig man ang pagkaon sang kalayo kag daw nalisdan gid ang mga bumbero sa pagtapna sang ini nga sunog. Ti may 3 man didto ka mga persona nga nakalista or nakaangkon rather sang mga lastro sa ilang kalawasan matapos ini nga insidente. Ini nga mga biktima ginkilala kanday Angelica Torres, 24 anyos, Federico Vizca, 74 anyos, kag Jilan Manuel, 28 anyos. Kapin sa 20 ka mga pamilya ang naapektuhan sa ining sunog kag subong padayon pa actually ang investigation sang amon nga BFP Malay sa kung ano ang gintunaan sa ining sunog kag kung pilagid ang kabilugan nga danyos sang ining nga insidente. Samtang gina-confirm pa namon diri kay dito sa video abi nga ginpadala na sa amon nga ano man dito, correspondent man dito sa bahin sang isla sang Boracay. May arabala sa may nagasiningit to nga ang kano no magpanaog ka dira siling to sang mga klanon bala kay may isa to kat kano nga samtang nagapadayon ang sunog daw dito pa siya sa area kung sa diin ginakauna sang kalayo ang nasambitan nga edipisyo. Based to sa information abi, initial information sa amon nga BFP Malay, away man sang may na-record nga mga foreigner or foreign national nga nakangkon sang lastro sa ini nga insidente. Ay ti ginassume na lang namon nga basi nakaluwas man ni siya kung nakapalayo man siya matapos gani nga ginasininggitan to sa mga residente nga magpanaog na kay ginalamo na sang kalayo ang nasambitan nga edipisyo. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ati matapos nga makalista kamo dira no sang una nga kaso sang ini nga African swine fever no kunini balang ASF ti gina-requesto sang amon nga Aklan 2nd District Congressman pamagi kay Congressman Sodorico Harasco nga dapat ang amon nga provincial governor striktuhan na ang amon nga border para sa pagguwa o kung pagsulod sa amon nga probinsya sang Aklan para at least makontrol man kag hindi man masundan kami dire sang ASF sa may bahin sang probinsya sang Aklan. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti inigyapon bala nga may kangtanan sa isyu sang operasyon sang peryahan diri sa amon nga banwa sang Kalibo kay ti based to sa amon nga LGU duha ang confirm nga naga-operate nga may permit nga peryahan diri sa banwa sang Kalibo kay ti damo abi event November may event man ang LGU December, Paskwa, January, ati-atihan. Ay ti, siling to sang LGU, matapos nga gin-report namon nga, nagreklamo abi to di Bombolensi, ang mga pumuluyo diri kay hindi na amusement facility, ini nga peryahan diri sa amon, kundi naging lugar para sa illegal gambling. Kay man, nagataya diri sila sang linibo, ginatos, sa ini nga mga peryahan. Ay ti siling to sang LGU namon why man kuno sila na alarma kay man kinatos malang ang taya ang
ikala naman sa amon nga LGU kung mga tig 10,000 gid man ang pusta. Pero siling to sang PRO6 pamagi kay Police Major Mary Grace sa amon niya pakikipag-angot any types of gambling or ano man niya klase sang sugal nga may involve nga kwarta makabig na nga illegal gambling paglabag na sa aton nga layi ay ti dire siling mensang kalibo PNP dapat ang peryahan mataya ka to abis ang kwarta dapat ang imo nga premyo goods no like abi taya ka 20 pag nagdaog ka sa ina nga color games ang madagan mo bihon hindi isa ka gatos hindi kwarta kay ti kung money to money ina makabig na nga sugal ay ti diri lantaran taya ka 500 1,000 kwarta man ang imo karon nga madagan ti klaro bala kay rikto nga illegal gambling or pagsugal pero waay gid sang aksyon ang amon nga makatapo sang otoridad. Amo lang ini so far ang amon nga managapanguna nga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Lensi. Madamo kay kasalamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Masaya sa mga sa mga sa bugos na probinsya sa Capiz. Sa elections yung parang atong Arsenio ang provincial election supervisor sa pondo no sang Comelec sa sinungilan na unang kabinasyon sa giyapon siya ang isang Balik-balikan talang ang Bombo Radio Rojas Sige, Bombolensi kamusta akong sulot? Sige, balik-balikan ta liwat abi. Welcome and good morning Bombo Radio Rojas. Bombolensi. Okay na Bomborita, go ahead. Sige. Wondering gani nga mga balita sa number ko natin ang sa mga usap na programa sa mga siya bisan natin ng postpone election na siya sa over 2020 karanda. Ginpayag man diri nga ti ginabantayan Manila or aminado sila nga ang barangay kag SK elections is mas magamo ikumpara sa national election kaya mga pinamilya kung kay Isaya ang mga ilinaway pag-abot sa pagpiniliay sa barangay SK nga level. Sa dugang namon diri nga balita diri sa amon siniyang probinsya sang Capiz subong man nga adlaw may pagahiwaton diri nga road show ang amon sini nga Bureau of Fire Protection o kon ang Bureau of Fire Protection Capiz kung sariin mangin dinapit nga bisita diri ang gobernador, alkalde kag ang Bureau of Fire Protection Regional Director. Pag-blessingan, bendisyonan ining fire substation diri sa may bahin sang barangay Colase sa Rojas City kag ining 93 motorcycle nga dugang nga agad magresponde sa mga rescue operations man sa amon sa nga Bureau of Fire Protection. Kag masudugang pagid namon diri nga balita may bag-o kami diri nga palabuton nga regional or nga Pro Capiz Police Provincial Director kag inigani sunod diri sa kay Police Brigadier General Leo Francisco ang aton sining PRO6 Director nga pagabuslan diri si Police Colonel Winston De Belen ni Police Colonel Jerome Afuyog nga magagikan sa PRO 9. Magabot si Afuyog sa adlaw sang Sabado. Malipot lang diri ang ginstay ni De Belen naginpahing klaro diri ni Police Brigadier General Francisco nga wala isang iban nga rason kung nga man nga temprano pa siya diri gin pahalin or nagbiya sa Capiz wala sang iban nga rason which is regular gid lamang nga reshuffling sa hanay sang PNP. Nagitawag niya diri mga kapulisan namon sa Capiz nga mga snappy sang nagpadulong ang PRO6 Director diri sa amon nga probinsya.
Amo na so far mga balita diri sa amon sa Capiz, balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomborita, Bombo Radio Roja sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita. Di ang probinsya sang Iloilo ginahulat diri subong ang resulta sa confirmatory test na ginpadala sa Bureau of Animal Industry. Ining may kaangtanan sa mga blood samples na ginkuha diri sa mga baboy sa Banwa sang Uton. Kahit inaka nag-react sa gipatigayon nga antigen rapid test, nag-react ang pipila ka mga samples sa 8 ka samples nga mapadala sa region. May ara sang 5 ka mga samples nga nag-react o silingon may mga sintomas sang African swine fever ang ining mga baboy. Pero ti agod nga ma-confirm ginpadala ang ining mga blood samples dito sa bahin sa Bureau of Animal Industry sa Manila. O galing kay ti ang sa subong ang Cebu province nagpagwa na sila sa executive order number 42 nga kung sa diin ginadumilian na ang pagsulod dito sa mga pork related products halin sa Iloilo kag sa whole of Panay Island. Kaya hindi taman ni sila basol. Kaya ang Cebu province nagapabilin nga African swine fever free. Hindi man nila luyag nga masudlan to sila apisar nga ti suspected case pa lang ini. Hopefully nga hindi ilang kutani magpositibo sa African swine fever ang ining mga blood samples na ginpadala sang probinsya sang Iloilo dito sa Bureau of Animal Industry. Samtang sa iban pa naton nga mga balita ang inibalabaw ang inipagkadakop bala sa bata ni Department of Justice Secretary Boying Rimulya nga si Juanito Rimulya nakuhaan sang 1.3 million pesos nga marijuana. DFC Boying Rimulya may delikadeza Bombo Radio Western Visayas nga nabilin mas maayo nga mag-resign na lang siya sa pwesto bilang Justice Secretary to give authorities and prosecutors sa free hand sa pag-imbestigar sa drug case ang iya nga anak, Bombo Radio Bacolod, Bomboan. Amo gani, Bombolinsi, kay grabe no, inabalang amay mo, Department of Justice Secretary, tapos ikaw, nadakpan ka, sining illegal nga. Kaya balik-balikan talang si Bomboan. Di apisar nga tinagsiling ni Bombo Radio Western Visayas, si Secretary Rimulya nga hindi siya mag-interfere sa drug case ang iya nga anak. May ara man ina sa gyapon sang undue influence considering sang posisyon nga ginapamunuan niya sa Bomborita. Bombolinsi ang kamaturan nga tiuldo nga ginhambal niya, ginunahan niya nga hindi siya mag-intra sa kaso sang iya nga bata. Pero may aragin niya sa gihapon, syempre siya ang pinuno ba naman sa Department of Justice. Kamo na gani panawagan subong tamo ang hashtag resign Rimulya nga nagalapta sa social media Bombolinsi. Amo giti dumduman ko gani sa isa niya ka interview sang sinilang gilamang nagsiling ni siya nga pro death penalty ni siya si Secretary Rimulya for drug related cases. Di subong ayhan kay tinadakpan bata ya pro death penalty ayhan siya sa gyapon Bombo April. Kagidira Bombolensi no. Actually, amo man ang aton stand no. Tani Bombolensi no manaog na lang ini siya sa iya nga pwesto para mabatsagan man naton ang ginatawag man niya hustisya coming from our Justice Secretary no siling ko gani maayo tuya sa ibang pungsod Bombolensi no kay kung sila ya may mabatsagan niya kapalpakan kag masabiran sang kahuyanan ng ilang pamilya sila ya nagapanaog sa pwesto pero believe man ko no sa gawi or itsura ni Justice Secretary Rimulya kay man daw why gid siya nahuya siling ko gani daw may itsura pa to siya magduli di 4 sa opisina niya. Kung ako to siguro Bombolensi manago nako to ya kag mahuya nako to magbalik sa ako niya opisina Bombolensi. Amo gid iti grabe pa ni nga red tagging niya sadto dayon anak ya man lang limadakpan sa droga. Sige lang alang gid ang ako nga tiyempo hindi ka na pagbalik sa inyo. Okay, sige. Salamat gid Bombo Radio Western Visayas sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. And sa liwat para sa aton iya nga Bombo Radio Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. It's 72 days to go na lang mga kabinan kag Pasko na! 72 days before Christmas!
Sige, saliwat sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ann Sindol Sorilia para sa pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, basta radyo!